Okay, so this time, mamati na kita sa katapusan nga pagambahon ni kagrupong Fred Arcilon. Paunahan to sa guro kay ang iya ko no, flight alas 5. O, alas 5 no? Alas 5 medyo. Okay, so ang iya pagambahon ang saluran sa suba. Palakpakan natin mga kagrupo, mga ka-short. Title pa lang, mayom-yom ka na, wala pang kanta. Okay, isang barangay, Talasan Dumangas si kagrupong Fred Arcilon. Ginatabi ako, ginamayo nga po lang galida sa kitab si Kasabongbong Tabunggaw. Kaga ang iyang asawa kasi Jonalyn Tabunggaw, kag si Jomar Arcilon, si Didi Arcilon, kag si Gingging Arcilon, Jerry Arcilon, kag si Indayimi Arcilon. Ako ay isang imol na taga-talusan, adlaw-adlaw kagabi sa kasubaan. Ako wala sang obra, kay wala tinapusan. Ako nga pangita, saluran sa suba. Mayo lang kung may kuwa, kaya ko may baligya. May dalawat ako, bisan isa lang kasako. Kung wala gani sang kuwa, nagalibog ang ulo, galuya ang lawas, galingin ang ulo, kay wala ibaligya. Mayo lang kung may kuwa, kaya kung may baligya. May dalawat ako, bisan isa lang kasako nga bugas. Kung wala gani sang kuwa, nagalibog ang ulo, galuya ang lawas, galibog ang ulo, kay wala ibaligya. Galibog ang ulo, galuya ang lawas, kay wala ibaligya. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Fred Arcilon sang barangay Talasan Dumangas. Pati lang kamo sa title pa lang, kakaiba na no. Okay, so ang bikining itim nahimong saluran sa saba. Kaya actually amo ni siyang ubran niya no. Saluran sa saba. So wala ka ginakasalod sa mga pambalan, mga ano na gani, mga syukoy. Wala gid, wala sa syukoy sa saba. Mga katao no, mga mermaid, wala gid mga pakalang. Oh, halo no, halo bao, no, mga bao halo din mga tangkig, nga mga sapat-sapat nga sa bagay mga ordinaryo lang nga sapat, pero kung makagat ka kag may naglukon ka, siyempre mapatublo ka gid sa anti-rabies kag anti